Blood sugar level at DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nagkatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkabalatian? I-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Reclinis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami kid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Kung gali si Ariel, nagkanto sila isang nagligad. Sakit kidya katama. Di ang basan tiyo ko. Tumarko sang Mighty C. Alkaline vitamin C. 2 capsule 3 times a day. 3 kadlaw. Tula ang sakit sa akon tutunay. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanamig sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Spore Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatuga sang infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sang maayo nga panglawason kag nagapabakod sang imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM.
championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras la 7:16 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500 D3 Bayo kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, The People's Forum, Huwebes, Pebrero 6, 2025. Manayanaya ang panahon sa syudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining nga oras. Sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, K5 News FM Sara, K3 FM stations, sa Facebook, sa TikTok, at sa YouTube, makita kita. Ilonggas abroad, Filipinos abroad. A blessed Tuesday or Thursday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios, magalipay kay magasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Kun may ginhawa, may paglaom. Kun may makabudlayan, take heart. Kaya ang aton Dios hindi gid magbiya sa aton. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Mighty C kag DTX 500. Ilonggo lawmakers pabor nga si paon sa pwesto si Vice President Sara Duterte Carpio. Peace Covenant signing para sa malino nga piniliay sa Iloilo ginsnab sang madamo nga kandidato. Pag-trade kay Luka Doncic sa Los Angeles Lakers, ginakabig nga billionaires move. Las 7:20 na sa aga, ginisoryan subong ining mainit nga ginhimo sang mga miyembro sang House of Representatives. May 307 ka mga miyembro ang House of Representatives, 19th Congress. Sa liin ng ibang sinidri mga yara sa party list. Kahapon, ginpirmahan sang 215 out of 307 lawmakers ang pagpabor nga ipasaka ang impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte Carpio. Nagsaka na sa Senado ang impeachment complaint batok sa Vice Presidente. So, ini masobra sa 1/3 sang 307 members sang House of Representatives pabor sa pagsipa sa posto sa Vice Presidente. Ang mga balasyan or grounds for impeachment among mga masunod: culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, and other high crimes. Ang mga lawmaker from the province and city of Iloilo, Lone District Congresswoman Julien Baronda, 1st District Congresswoman Janet Loreto Garin,
2nd District Congressman Michael Barido Gorseta, 3rd District Congressman Lawrence Defensor, 4th District Congressman Ferginel Gonzales Biron, and 5th District Congressman Raul Buboy Kausing Tupas nagpirma pabor sa pag-impeach sa Vice Presidente. The same is true kay Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang, kay Ambis Party List Representative Lex Anthony Culada, kag Raul Manuel sa Kabataan Party List. Anong botsilingon? Anong implication sini sang ginpirmahan sang sobra majority sang mga miyembro sang House of Representatives? Ang Senate ang Congress bugusan ini sang lower kag upper. Magamba ka nga lower, amo ning House of Representatives, amo ning mga lawmaker, mga kongresista. Ang upper house, amo ning Senate, kag ginabugusan sang 24 ka mga senador. Yari ang kabahin sang deliberation sa impeachment complaint pagpirma sa mga lawmaker kahapon. Mr. Speaker, for the record, in consonance with the Constitution on Article 11 on accountability of public officers, particularly Section 3, Paragraph 4, and pursuant to Section 14, Rule 4 of the Rules of Procedure in Impeachment Proceedings, which provides as follows. Section 14, endorsement of the complaint resolution to the Senate. A verified complaint resolution of impeachment filed by at least 1/3 of all the members of the House shall constitute the articles of impeachment. And in this case, the verified complaint resolution shall be endorsed to the Senate in the same manner as an approved bill of the House. Considering that the Secretary General has certified that at least 215 members of the House of Representatives have verified and swore before him the said impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte, and consistent with our rules, I move that the Secretary General be directed immediately to endorse the same to the Senate. There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than 1/3 of the membership of the House, or a total of 215 members. Is there any objection? The Chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended. Foro de los Pueblos. There you have it, nabatian ang deliberation sa House of Representatives kahapon. And ini taliwas or baliskad sa statement kag ginpagwa sa presidente nga hindi na kinahanglan nga impeach si Sara kay unimportant man saway man di man nagakinanglan. Pero ang hambal sa presidente lain sa ginahimo sa iyang mga kalyado, mismo iyang pakaisa House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Siyang nagpanguna sini. Una nga nagpirma sa impeachment complaint ang anak sang presidente nga si Ilocos Congressman Sandro Marcos. Kaya pamangkot sabong, who's talking? Tuod bala, sincero lang presidente, sa ginambal niya nga hindi siya magsapak, kay di man sa lapako na, kay unimportant man si Sara. Sinong nagmaniobra sini? Ano ang kabaylo? Diri sa Iloilo subong, tanan nga lawmaker, pinulihan ginila si Sara. Why sa nagpaiway? Sa 307, 215 ang nagboto pabor sa impeachment proceedings. Kag, kung minus mo, 92 lang ang nabilin, nga why nagpanindugan, nga palinon sa pwesto ang Vice Presidente. Foro de los Pueblos. 7:26 aga. Before anything else, sulod sa War Room. Let us pause and let us pray. Pamatian tayo mensahe sa sining aga. Pride is very good at making us very discontent with our position. Namely, our position as people made of flesh and blood. Pride wants you
Pride wants you to despise your human limitations. That's why we don't want to pray without ceasing. We don't want to be so needy. We don't want to always have to be asking for help. We want to be able to do it on our own. We think that even our prayerlessness is a time issue. It's not a time issue, it's a self-sufficiency issue. Is that you feel self-sufficient in yourself, therefore you don't pray. So the problem with prayer isn't time, it's humility. You have to humble yourself and recognize that you need God. When you pray, you recognize that you need God. Pero bangod sa bugal sang tao, mambanga, way na kinanglan, ako na magmatumato, sagal pa kuya pulo pangamuyo. I can do it on my own. That's the bagay nga nagakatabo subong ang tao. Way na nagapangamuyo, mambanga, sige lang sa aton nga persa, sa aton kinaalam, sa aton manggad, sa aton connection na imo tani. Nga Diyos nga niya, kada Domingo lang na kung sa anong kinanglanta. Pero kung ara na gani sa kingit-ngitan, Sir Nilo, Sir Bas, Ma'am Remia Panes, kadomdoman sa Diyos. Ang Diyos akigid sa bugal. Sala ang pagpabugal, ang pagkamatinastason. Makilala mong malaot yung mga tao sa nga pamatasan. Haughty and arrogant eyes and a proud heart, the lamp of the wicked, their self-centered pride is seen in the eyes of God. Kung ay kagaliga pa nga moyo, Ma'am Ningning Ilumba, boss sa ingon sina nga nagapangibabaw ng imo nga bugal, ang imo nga pagpasulabi sa imo nga kogalingon. Subong aga, tanan kita sini guilty, Ma'am Winifreda Sarmiento, Ma'am Christy Rivera, First Restaurant, sulod kita sa War Room. Let us pause and let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Gamahanan, buhi nga Dios ang langit kag duta. Jesus, salamat gid sang bagong adlaw. Sa kabuhi nga ginhatag mo sa amon, gin-preserve mo kami. Nakabugtaw naman sa pagatubang sining bagong adlaw. We decree that this is a godly day ahead of us. We commit to our soul, body, and spirit. Salamat, Lord, nga ikaw ang Diyos. Nagarimahin sa amon nga manawag kami. Patawara kami kung may mga bugal kami nga hindi na kami, nagapinsan na kami nga hindi na kami magpanawag sa imo kay masarangan namon. Sorry, good Lord. And thank you for the message nga nag-remind sa amon, man without God is nothing. Kinanglan ka namon, Lord, and we commit everything sa imo amon kabuhi. Ikaw nag-auyat sini. Ikaw ga masakit subong, wala ka pa sa relasyon kay Jesus. Kapamati ka subong, ay hanagayamid ka pa, mambanga, sino yung ang korman, pulo pangamuyo. No, it's not about me. It's not about Ted Auhero Francia. It's not about K5. It's all about Jesus. What shall it profit a man if he or she gains the world but lose his own soul? My emptiness, my void sa imong tagipusoon. Si Jesus ang kinanglan mo. Palapit ka na subong sa iya. Imit lang hindi pangamuyo, hindi inireliyon. Ang reliyon hindi makaluwas sa imo kag sa akon. Samtang buhi ka pa batuna siya. Ang misarikem, ang vigil, ang pare, ang pastor, ang sakristan, ang madre hindi na makaluwas sa imo kag sa akon. Si Jesus gid lamang. Because He is the author of our salvation. Siyang nag-uyat sa aton kabuhi. Ipalapit kita sa iya sa sining oras. Imit lang hindi pangamuyo, Lord. Surrender ako sa imo. Salamat gid sa imo nga grasya, sa imo nga kaluoy. And thank you for giving me second chances. Ginabaton ko ikaw nga akong Diyos. Manluluwas, Doktor, sa akong kabuhi. Giyahi ako, Lord, sa akong kabuhi. Heal my hurts, my past, my regrets. Isulat ako nga lang sa libro sa kabuhi. Bless my family. I commit everything to you. In Jesus' name, Amen. Lord, I declare peace, healing, breakthrough sa tanan nga nagapamati subong. Be healed. Amara subong sa ospital, sa ICU. I speak life. Amano subuan, safety sa mga magabiyay sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Ang kada isa, Lord, kapamati subong on air kag online. Makamayo sila santo sa ilalod nga pagkinanglan. Ikaw nakahibalo sa ilang mga struggles and pains, buligi sila. Bless ang Iloilo, ang Pilipinas, ang Israel, ang Jerusalem. We cancel, we rebuke, we bind, we demolish plano sang kaaway. Because your word says, Matthew 18:18, anuman ang mga bagay nga gapuson, bungkago namon diri sa duta, himuon mo man ni Lord sa langit. Yan isabong Lord, yan nagapos, kinabungkag namon ang kamatayon, ang balitan, ang disgrasya. And salamat Lord sa righteousness and revival sa kada isa. Ipahalik kami na sa pagpakasala, create in us a clean heart, renew a right spirit in us. Ikaw ga pamati subong na sabuan ka, depressed ka, hindi ka maghikog. Kaya ang paghikog sa laina. Palapit ka kay Jesus, pangamuyo, batuna siya. This is our prayer with thanksgiving. In Jesus' name, we declare a blessed day ahead of us. In Jesus' name, Amen. I'm reaching for your heart. Oh God, your ways are holy. Where is there any other God as mighty as you? You are the God of miracles and wonders. You still demonstrate your awesome power. O Diyos, ang imo pamaagi, lain sang sa iban.
Wala na sing pareho sa imo kagamhanan. Ikaw ang Dios nga nagahimo sa mga milagro. Ginapakita mo ang imo gahom sa mga katawhan. Psalm 77 verses 13 and 14. Claim the word of God nga sa subong adlaw, Ma'am April Joy Cartagena Florentino, kay Ma'am Ningning Ilumba, kay Ma'am Marita Liam Selina, may milagro sa imo kag sa akon. Ma'am Giselle Kabasak, may milagro sa imong health sa subong adlaw. Maghimo sang maayo sa mata sang Dios. Himuan ninyo ang husto kag maayo sa panulok sang Dios. Agud mangin maayo ang inyo kahimtangan kag mapanag-iyahan ninyo ang mga maayo nga duta nga iya ginsumpa sa inyo mga katigulangan. Do what is right and good in the Lord's sight, so that things will go well for you, and so you will enter and take possession of the wonderful land that the Lord swore to your ancestors. Deuteronomy chapter 6 verse 18. This is the word of God. I feel your power in you. Sa mga nagabusong balasubong, ma-pray kita sa mga unborn. Ginamabdos pa lang siya, 1 day pa lang siya, or 1 week, 1 month, 3 months man lang siya. Ginablos mo, ikaw mismo nagabusong, may tupad ka balay. Ilayas na ni subong. Lord, we pray for the unborn, for the next generation. We pray for righteousness, for purity and holiness. Separate them from the world. Safety, my Lord, sa mga nagabusong, even sa mga praise. So, Lord, mga buang arasubong sa psychiatric department, sa mental hospital, I speak healing. Ang mga OFW, tatapa sila, mga abyan ni Ma'am Marie Thaliamet Selina sa Hong Kong nga magkalaluwas man. May kauha kagagutom si mga pulong. May bilugin nga kalibutan, Lord. Thank you sang healing mo, sang supernatural provision mo. Healing kay Bishop Eduardo Ed Dalisay Fernandez. Those who are sick, be healed in Jesus' name. Ang oras, alas 7:33 na sa aga. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Foro de los Pueblos. Check the latest traffic advisory with K5 Karen Badilla. And subong man lantawon tabi kay ginpatuman na ang maximum suggested retail price sa imported nga bugas. Very vital ini. Pero ano ang mahimo sang mga rice trader? Kay may iba niya nga bugas, Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, Sir Nilo Serbas, nga beyond 60 pesos ang kada kilo. Pero may mando ang gobyerno paagi sa Department of Agriculture bangon nga gi-declare ang food security, food emergency. Bangon nga taas ang presyo sa bugas. Kag ang maximum nga suggested retail price sa imported nga bugas imo na lang nga 58. Tiyang mga rice trader, mga negosyante, kumusta kamo? Makaganansya pa kamo sa ining mando sang gobyerno? Ano ang statement sang gobyerno? 7:34 sa aga, taas naman bugas. Ang tiyo ko, Jarco Villanueva, wala. Gakaon rice almost 1 year kay hadlok sa magka-diabetes. Jarco Villanueva, good morning sir. Kay Ma'am Raquel Gubatanga, Ma'am Winifreda Sarmiento. Alas 7:35 na sa aga. And pagbalik naman, ang statement kung makalabota si Congressman Lawrence Buboy. Congressman Buboy. Very good, very good. Direktan na lang kita. Balikan na lang si K5 Karen Dugay-Dugay. Yeah, on the line, init ni. Ang ginistorya sa buong Ma'am Lisel Hersaba Caluyo, Sir John Yanora. Ining impeachment, nagpirma ang 215 out of 307 ka mga lawmakers. Dari sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag Guimaras, tanan sila nagpirma. Congresswoman Julian Baronda sang Lone District sang Iloilo. First District Congresswoman Janet Garin, Michael Gorseta sa Second District. Third District, Congressman Lawrence Defensor. Fourth District, Fertz Biron. Fifth District, Congressman Raul Buboy Tupas. Lucel Navas ang Guimaras. Jojo Ang sa Ungswag Ilonggo Party List. Si Raul Manuel Ilonggo Maninisa sang Kabataan Party List. Kag si Congressman Lex Anthony Colada sang Ambis Uwa Party List. We have 5th District Congressman Raul Buboy Kausing Tupas. Kung Buboy, si Ted Awero Francia, there is a K5 News FM. Good morning, Congressman Buboy.
Kay Fadted, Pastoran ka pamati sa imo bantog na programa, isa ka mainit nga pagabi-abi, kay mataas na pagtahod. Yes, thank you for taking our call, Kong Buboy. Kibalo kong masako ikaw dira man sa Kongreso bungkag diri man sa probinsya sang Iloilo. Sir, ano ini premeditated na prepare na ni nga naghimbon kamo ang majority sobra sa majority sang mga miyembro sang Congress to impeach sa Vice President Sara Kong Buboy? Yes, kagapon nagtipon-tipon ang more than one-third sang katapo sang House of Representatives o Kamara Representante para paghimo sang desisyon at an institution. Kay balo kita may nauna na din file nga tatlo ka impeachment complaints na din-endorse sang mga membro. Pero kagapon, diretso iya nga nagpirma adtong mga katapo sa Kongreso. Kag under sa kasuguan, one-third ang kinahanglan. So kung one-third, mga 306 more or less ang membro sang Kamara, supposedly daw ang kinahanglan lang ang number a little over 100. Pero nakita ka ang nagpirma doon naglabot na 215. Gusto natin underscore ang punto na isa ini ka constitutional obligation. Duty bound kami na membro o isa ka congressman naman na sabton ini kay nakasandig sa aton lay na kung may ara impeachment istoryahan at bangon kagimuan sa aksyon. Ikagapon na transmit na sa Senado at reklamo o impeachment complaint kada depende na sa pag-schedule naman ng Senado kay sila na ang matabo na daw tribunal o impeachment court. Damo ang nagpamangkot ay nagtirado na o nag-adjourn na. Ano matabo sila? Ano ang matabo? Yes. Duwa man ang rolyo sa Senado pag-abot sa legislation. Kagang ikadua, pwede sila maging quasi judicial body. So amo na ini ang isa ka rolyo nila. Iskan nag-adjourn, nakabutang dara na kung matransmit sa ila, hatagan ini isang kahigayon na nanay ang respondent na magsabat kada sa pinakamadasig na panahon, pinanglan namin tinuhaan, aksyonan nila. So, hindi kita kabalo, nanogin man ang mag-desisyon sa katapo ng Senado, pero ara na sa ila. Kumbaga, ang bula ara na sa ila, kaya matigaan man siya sa ang mga ginatawag na mga prosecutors o itong unsi nga ginpili sa House of Representatives na magkakadto dito sa Senado, kagdalon at mga reklamo para i-prove ang mga grounds for impeachment. Ang si Vice President naman, matagaan ang tsansa. Kung Buboy, matubang yan. O isa ka venue, matabat naman. Klaro ka tama. Pag dito na mabalaan sa isa init proceeding na ang maghimo sang decision ang mga senador. So pwede, diwa ang matabo, basi during break o mag-adjourn na, magahimuon ini, or may kaarap man gahambal na basi, after pagbalik na sa June 2. So diwa, hindi pa nato nabalaan, dahulat pa kita kung ano maging decision sang Senado. Kung Buboy, sa imo personally, why there is a need nga i-impeach si Sara considering nga nagpirma ka diri Kong Buboy? Sa imo nga personal nga stand, anong imo nga mga rason sa diri, sir? Yes, kadamo sang grounds nga ginbutang. Actually, ito ang grounds for impeachment. Kadamo na isa gid nagapanguna trial of public trust, para manda ang commit sa culpable violation sa Constitution,
isa din na ang pag-interview wala kang paghambal nga makontract sang assassin kag na plano para i-assassinate ang nagapungko na presidente, ang first lady kag ang speaker of the House of Representatives. May public wala na na pronouncement. Puti, makabudlay if you are the second, ikadua sa pinakataas na merang kubala. Kabalo ka ang arsenal ng bilog na Pilipinas, ikadua ka, lapit na lang you are a heartbeat away. Kasi ikaw wala makapungko man, o kung wala di ang presidente, kung ikaw ang kadaan sa kagalingan na maging acting o maging caretaker, pwede na lang amulan ng ihambal mo. At plano ka, magsugo ka, may ipapatay, basta na lang. Di wala ka na ginasunod karon ang kasuguan. Kay number one, nga naka-implementar, kag nag-oversee sang tanan nga kasuguan, ang chief executive sang nasyon. Kag ikadua, aradaan the monitor, the follow-up, ang vice presidente, kung may number gani, ang number one presidente sa bilog na Pilipinas, number two, ang vice president. So, amo na, medyo nahamo ang nakibot, nahamo katingala. So, nahamo man ang nakudaan. So, amo ng first get na ground na para sa ako. Medyo mabutilay pala. Mabutilay, akseptaron na at pasubong sa atong panahon ay para sa actation na pag-isin. Okay, itong pamahog niya, nga of course, kung anong magawas baba niya is already a policy man, kabigon man na, and a threat para sa national security, and of course, ining unexplained nga confidential fund nga unaccounted, no? Amo na marason sa mga paglantaw akong buboy. Sir? Yes, sir. Ako ako sa military, and naging chairman man ako sa Committee on National Defense and Security. So, grabe, basta ano ang pronouncement, especially sa president, naging policy. Pwede ba lang pati presidente, pahugon mo lang basta-basta. So, do ka biglay. Kaga, isa pa dito, even during the conduct sang hearing, isa ko nga rason, sang Quadcom, kag sang Committee on Good Government and Public Accountability. So sa ilang ng investigation during the hearing, may mga na-uncover man sila na mga evidences nga nag-link dito. Ikadua, may ara pa din na wala din napasabat gani ni Vice President. Ang mga sang-una kaupit niya, sang siya pa ang Secretary of the Department of Education. So suli ini sa aton dalang din sumpaan basta makapungko kita napili sa pumuluyo, nagapungko gisabat kita sa aton nga oath nga gisundon ta ang kasuguan sang gobyerno sa Pilipinas. Kung Boboy, may mga statement before si Presidente Marcos Jr. Hambal niya, why naglalang i-impeach na? Unimportant man na si Sara, sagat panaya ka impeach da. Ang statement sa Presidente was not heeded, daw ay pinamatian sa pakaisa niya mismo nga si Speaker Romualdez kag sang Congress nga nagpadayon gyapon, even bata nga si Sandro Marcos nagpirma man. Why is that so, Kung Boboy? Yes, ang decision di sang Kongreso, especially sa House of Representatives, is not hinged bala sa gusto or panguna-una sang aton president. Kay ang role niya pag-abot sa impeachment at role yun na iya sang mga congressmen at congresswomen. So ang katapo ina iya sang House of Representatives. Kadamo-damo sini, damo-damo ang pwede manguna-una, damo-damo mag-isip. Pero nakita naman na naghimo sang panindugan. Common stand sa bilang isa ka institution. So nagdadalaman ini bilang representante, ikaw servant leader, pinadala mo man ang tingog sa pumuluyo na ibang na representan. So amo nang kita naton na ini nga decision iya nahulog ini sa decision ng congressman. Kay kung ano din man ang balon ni President o ano ang balon sa isa ka senador o ano ang balon sa isa ka cabinet member,
posible maka-influence, pero ultimately, imo decision. Ang magagdag kung mapirma ka o hindi, kung masupport o hindi. Importante makita mo, una-anay ang complaint pala, tama maporma. Ikaduwa, ang complaint may substance. Pinakita natin na sufficient siya in form and sufficient in substance. May ara merito. A5. Hello, Kong? Yes, Congressman Buboy, was your decision an independent one or was it manipulated? Mamangkot, tabi nga daw, ano ni may baylo ning daw nagtilingop kita na. Ano ka baylo yas ni? Wala man. Alin ang una, ginahulat lang natin kay iwa ang pwede matabo. Kung ang isa ka impeachment complaint, pwede siya i-refer sa Committee on Justice. Dito na ito i-istoryahan sa mga membro lang. Hindi man kanito yan na-involved kay kung i-refer siya sa Committee on Justice, sila lang to ang mga members ang ipon sa istoryahan at complaint. Pero gindiretso ini, nagdamo na mo. Buot silingon, naging desisyon na nga hindi lang limitado sa members of the committee. Member na sang one-third hasta naglabot na nag-super majority. Kaya nag-215 out of 306 ang nagperma. Buot silingon, desisyon na nakantanan. So kanya-kanya nang iba sang desisyon kay pagkakita nga sobra kami 1/3, damo dayon ang upod na lang firma. Doon nag-snowball na lang. Pero sang sano gininagwa nga idea Kong Boboy nga magpapirma sa inyo? Sang sano ni kahapon ni or nagliga pa ni nga mga sinimana? Mga sinimana naman ini. Pero siyempre ang nag-istorya ay ang leadership. Kubot silingon at tong chairman ng committee, at itong mga deputy speakers, ginalo-istoryahan pala na tanan. Hindi klaro. Wala pa kami sa tipon. May individual man kami nga stand. That's why wala man kami tanan nagpupod. Pero pagkabalo lang, may ara yung istoryahan na, ang topic is about impeachment. At ito kanina nag-attend. Naglantaw sa pagkakita, propose ang isa ka membro na mo o nag-agree ang 1/3 and eventually overwhelming mga numbers. From 1/3 nag-snowball with 215. By the way, ang ginagawa nila nga number para malabot ang super majority on 306, 204. Above 204, it's already pwede na makonsider na super majority. Pila ka mo gani kong subong? 304 ka mo tanan sa Congress ng mga lawmaker? 306. 306. Ang nagpirma is 215. Ang iba actually official business. Ang iba wala pa gani sa abot by last lady sa ilang mga business. So damo tadi ang gatawag nga dito bang tadi sila sa makapirma. Pero wala man sila kabalong iban na nakapitang sa nila. May magambal nga ti kung i-entertaining impeachment kani very divisive matungang pungsod kagarot sang pungsod ang inflation tamang kataas. Nagsulba na sa pinsar mabig kong Buboy nga binag-binag mo man naging bulubalanse mo man nga amo man na magsulod abi sang sa pangununa sa mga kasimanwa mo diri sa Iloilo with your decision and even the decision man sang iba nga Ilonggo lawmakers sa Kong. Damo man kami nag-isip sining nang huna-huna. Kasi maggarot law, maggarot kaya yung mga Dutertes nga daan, makuan man, mabaris man? Yes. Ang importante galing, may bukas ang desisyon. Kay, kung hindi mo na ipag-desisyon yan, mariklamo ba kasi sobra mang katunga. Pero ano may pressure? Kong, o doon taka, ano may pressure ni nga you have to beat the deadline by Feb 5 nga dapat mapasakan na before sa inyong break? Wala man sa pressure sa amon. Natabo lang siguro na dugay-dugayan lang ang paghimo sa final decision. Nagakonsulta, damo pang mga ginalantaw, damo mga ginahuna-huna, kung ano nga mga considerations. But ultimately,
ultimately, may mo ka sang decision, hindi siya pwede na i-ignore. Ignore na lang. Kay ara na. Maobserbahan no, previous congresses, wala sang ginpatulog o gintabayan na impeachment complaint. Hindi mo ang action tanan. And because it would be a violation man sa internal rule. Naton, kung mismo isa ka dako-dako kag importante nga tion kadalo ka ang impeachment yani pwede mo lang mahimo ano lang hindi mo na pwede mahimo every year, hindi mo mahimo every 6 months. Ang impeachment mahimo mo lang ni isa sa isa. Do you think, do you foresee it nga this move will prosper, Kong Boboy, and amo na nga mapahalinggi sa pwesto si Vice Sara? I cannot second guess. Kaya depende na ini sa presentation later on sa mga prosecutors na halin sa House of Representatives para ma-convince ang mga senator na ang indeed ara gidto matuod kag mabugat ang grounds for impeachment. So sa ito nga ni bisan isa lang na diyang makaging klaro desisyon na ang mga senador. Hindi nakabalo kung ano ang maging decision sa individual na decision sa mga senador. So ang importante lang namo ang the party na si Vice President nag-ulan siya o nag-pursue siya sa actions na nag-amount sa culpable violations of the Constitution, grant Israel of public trust, may ara ng graft and corruption, and other high crimes. So, isa ini karason na may ara sa impeachment complaint. Alin mismo nasa 215 na kakatapo sa House of Representatives. And lastly, Kong Boboy, kibalo ka masako ka, on a personal note, may implication ni or significance sa imong candidacy as Vice Governor, Kong Boboy? Hindi ko ba mabasa din. Pero ini isa ko ka role na ginuhibo ko. It may affect ang isa ka candidacy or mas magapati man gani na may panindugan man siya. Kibal ano man halinsang una, ang aton iyang panghibanwa, ang aton politika, nagasandig man kita sa mga politik. So bang gani, isang mabulubudlay ang aton sitwasyon, ginapulihan, nagdisugar kita. Kaya paagi sa isa ka consultation sa political and community leaders sa ating puluyo, in-offer naman ang atong kaugalingon para sa palangga sa mga pagluyo sa probinsya sa Iloilo sa posisyon na isang gobernador. Ako bilang ang aton na konsultasyon din mo sa aton pumuluyo sa 5th distrito para dalon taman yung bandera sa distrito sa mag-offer kita sa serbisyo sa bilog naman na probinsya. Okay, balo ko, Kong Boboy? It could go either way. Either way. Oo. Pero kay balo ko sabong do maka namin ang iho mo kay ang score sabong 76-19 ha. Daw amuning nakuha namon from the first asa sa fifth na daw 76-19. Can you confirm it, Kong? 76-19 ang score? Yes, we are humbled by the fact na sa isa ka survey, very reputable ang survey firm, amuning RASI. Gin-survey lang just last month. Nga nagagawa nga amo ina ang resulta, medyo nakaas-taas. So nagpasalamat din kita kay isa ini ka tuga ka inspirasyon sa aton na padayon lang maglibot, padayon mag-atibang sa pumuluyo, pagmadayon itabalo sa ila kung ano man ang aton pwede ma-offer. In case mapadaan chance sa pumuluyo sa pagtugot sa mahal na makaako. So, salamat din sa ila pagsalig. Pagsubong kung ng taon sa lapit na gita lang,
a little over 3 months. Daw sulusubra na lang 95 days na nabilin. Dapat adipadayon kita pagtinguha pangamuyo, pagkritish, pagtinguha na bakit pa lang matagaan pa din siyansa. Pangatol pa lang ka mapuluyo na magservisyo bilang vice gobernador. Ginakulbaan ka man, Kong? Kong Buboy, ginakulbaan ka man? Sino? Ginakulbaan ka man? Pariso man sa talan. Ginakulbaan ba kita? Basta gapapili kita kagatiguha. May kulba? Wala man sa siguraduhan. Yes, pero tungod sa pagpangamuyo naton, tungod sa pagsalig sa aton kaupdanan, nagyakusog man ang aton panguna-una kag tagipusoon. How about sa 5th district? Sa 5th district? Kung sa 5th district, si Board Binky versus Manoy Junjun, nakulbaan ka man? Pareho magyapon, bigyan sinuha, running scared, kita perwe. Nakita pa man sa mga results ng survey nga para man ang pagsalig sa pumuluyo kay board member Binky Tupas na kung natagaan nila tsansa na maging congresswoman, pareho man na padayunon ining aton ginatimuhaan nga serbisyo na hindi lang infrastructure kundi sa delivery of basic services. Kaya tagaan din maayo nga panimuot ang pag-atubang sa pumuluyo para pag-upganay sa dalan sa kasawayan sa iswagan. Congressman, so even sa board member DC, makita pa man nga ara man ang pagsalig sa pumuluyo bago sa pagdili. Kung Buboy, si Ma'am Laura Sumagaysay sa Hong Kong, taga New Lucena, ini naga-regard sa imo. Thank you for taking our call. Regards man kay Vice Parley. Amigo ay kimi ni Vice Parley. Yes. Regards, sir. God bless. Thank you, Kung Buboy. Mabuhay, God bless. Madamoging salamat. Thank you, sir. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. On the line, the newsmaker for the day, Congressman Raul Buboy Kausing Tupas. Much as we wanted nga malabot si Congressman Lawrence Defensor, Congressman Ferdinand Beron, Michael Gorseta, and iban pa. Pero why sila nagasalabat? Pero yun ang mga newsmakers for today. Ang mga pinakadakong balita mo. Tiyambal ni Kong Buboy, nga culpable violation of the Constitution, kag ining grave nga pamahog niya, nga may matabok nga malain kay Presidente Marcos, sa asawa, kag sa House Speaker. Ambal niya, ginakabig nila ining nga seryoso nga bagay. Alas 7:58 sa aga, Ma'am Kami Benedicto, Arman Baco Guay, good morning. Hold on, pagbalik ta report ni K5 Karen, ang Peace Covenant signing sa Iloilo Police Provincial Office, ginsnabs ang iban nga mga politiko. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government League. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil ko sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life
dami ko na actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedigasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magakugpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman na handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa
company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minun. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon ka po kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus.
Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakaiba. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. De Alternativo. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bago nga paglaong. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Louis. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay.
wala sambaya ay bisan nanuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalit, o kung mas kilala bilang Manilay Malit. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang ating ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa Oras alas 8:18 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500 Clinica Spore Biotics D3 Bio kag Mighty C. Urungan. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Apit ka sa Product Center sang Klinika de Alternativo Medicina sa Pasig kag Kalinog do karon nga adlaw Huwebes. May free consultation dayan sa mga taga Pasig, 51 ka barangay, taga Dueñas ka, taga Dingle, San Enrique, San Rafael, Dumaro, Capiz, palibot nga mga banwa dyan sa Central Iloilo. At to ka sa Klinika Pasig Branch kay may free consultation amuan sa mga taga Kalinog, Bingawan, Tapas, Dumalag nga area, mga taga Lambunaw, Haniway, partis ng Dueñas nga marapit sa Kalinog. At to kamo sa Cosmart, may free consultation man dira sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Diri sa sunod, may managalibod ni isang mga peke bilang nga DTX 500. Hindi ka mo mag-entertain. Kaya sabay lang nga mag-ayo ka mo, naglala, pag ganit tapat ang imong nga ginabatsag. Hindi ka magambang ati makabarato. Tadi kay mas, mas nubo-nubo presyo niya. Inaya, panunto. Ang hambal nila nga ang DTX 500 soft gel, tapos sa sulod sa botilya, ini sa tuod. Ang matutod nga DTX 500, mabakal mo na dira sa product centers. Panay ka maintuan bla. Ang nami pa dira kay magbakal ka, balor 500 pesos. May coupon ka, makapasakop ka sa nagapadayon nga Suki Ayuda Promo. 10,000 pesos ang first price. May succeeding pagin yung mga prices. May winners pagid, 12 katagdaog 1,000 ka pesos. May 5 katagdaog sang pre-bio coffee, 5 tagdaog sang DTX coffee mix. Kag sang DTX beauty soap, Suki Ayuda Promo. Ang vertigo mo, galingin-iling ulo mo, tapos inablang daw pirmi ka lang nasubuan. Tumar ka DTX 500 kaya nagkapaboost ina sang imo nga confidence. The same is true. Kung galingin ulo mo, may acidity ka, tumar ka DTX 500.
nasulit-sulit ko ni pabalik, nasulit-sulit ko ni hambal sa imo, kay na-share, ang testimony ni Ma'am Rica Domingo Cristo, si Sir Eric Gose. Nag-ayo sila ya. Si Sir Eric Gose, dira na sa SM, gabaliga da perfume, makalabay ka bladra, pamangkot kaya, ikaw ya usisa kung paano siya nag-ayo. Si Ma'am Rica, iloy ni siya ni Kapitan Jenjen Cristo, dira sa Barangay Nonoy City proper, nag-ayo man. DTX 500. So sa mga may fatty liver, kidney stones, untating inom. Ang inom na wag pulos. Ang mga mamantikaon nga pagkaon. Tumarka na yung D3 Bio. Ikaw ka review for board exam, makuha ka board exam, next month abi may board exam ka or long quizzes. May mga damo ka mga saluluhon, blah. Usually, nagakalipat-lipat ka. Ang imuon mo, tumarkas ang D3 Bio. Kay ang D3 Bio, nagapa-boost sang imo nga memory. Nakalipat ka, no? May mga bagay ka nga daw hindi mo na madumduman. Kung yung istorya ka daw, loading lang bla. Ang hindi mo lang dapat pagkalipatan, ang imo nga utang nga kabalaslan. Sino nagbulik sa imo, nagtatap sa imo, nagapalangga sa imo. Ang imo yung nga utang, bayaran mo na yan. Hindi mo niya pagpabungol-bungulan kay utang ganina mo. Hindi nga mamba ka nga, huy, Mari, para makuha na dyan, ibalikan talang kadason nga sa katapusan. Huwag man nagambal kung katapusan sang bulan, katapusan sang tuig, or katapusan sang kalibutan. Hindi mo na yan dapat yung pagkalipatan. Ay, bayaran mo ginaya. That's also 22 na sa aga. So, kung parang ang imo nga memory, blast sharp ang memory mo, D3 Bio ka. Sa mga ginakutot ba sang lamok, garden, kadra ka sa balay mo, mga senior citizen bla, kung mga retired na, usually sa balay nila, may ginapang kuti-kutida, iban ginadapuan ka mo lamok, pamanyos ka mo DTX herbal oil, lavender or lemon scent, para malikawan ang dengue. Ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo, mataas sa gihapon. Ang Bings PSJ, Hudlo, Montana, kay Mamuene Sarmiento, good morning. Kaso sa 23 sa aga, anong mahambal sang common tao? Pabor sila nga palinon sa pwesto, si Paon sa pwesto si Vice President Sara Duterte Carpio. Kay 306 out of, or 215 out of 306 or 91 ang may nagboto, 215 gid ang nagboto o nagpirma pabor sa pagpalin kay Sara Duterte sa pwesto. O dati i-deliberate pa ni sa Congress, may mga prosecutors pa, damo pa ini nga mga bagay. Pero kung ikaw, abi nga nagapamati sa bong, are you in favor nga si Paon sa pwesto si Sara? Nakasanbay sa bong sa field si K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Karen. Go ahead, ma'am. Alas 8:24 sa aga sa Pilipinas. Anong matabo kung ang Vice President ma-impeach? Anong matabo sa iya? Who can be impeached? Sa idalom sang 1987 Philippine Constitution, impeachment, inatawag isang legal process nga i-remove ang high-ranking official or officials for committing serious offenses. Article 11, Section 2 sa Constitution nag-specify sa mga officials nga subject to impeachment. Ang presidente pwede ma-impeach. Vice President, miyembro sang Supreme Court. Dumduman nyo sa una si Renato Coronato bla. Members of the Constitutional Commission, pareho sang Commission on Elections, kagang ombudsman. Ini mga officials can be removed from office only through impeachment for committing impeachable offenses. Ano nga mga impeachable offenses nga ground or mga ground balasihan para nga mapalin sa pwesto ang presidente, vice-presidente, and the likes. Culpable violation of the Constitution. A serious breach or disregard sa Constitution way kanayabi nagkapati sa Constitution Sir Win Catalunya. Treason, betraying sang paggaluib mo sa imong pungsod, especially by aiding an enemy during war. Gagirabi ang kontra sa Pilipinas dito kayo nag-apin, no? And bribery, giving or receiving something of value in exchange for influencing a public official's action. Graft and corruption, ang misuse ng public office for personal gain. Ibagid niya other high crimes, any serious criminal offenses that harm the nation or government, betrayal of public trust,
a broad term that can include actions that severely damage the integrity of public office. Amaning mga ground or sadsaran. As also 26 aga, Win Catalunya, good morning sir sa Chile. Sakay ka na sir sa barko. God bless sir Win Catalunya ha. Mga upod mo sir nga mga seafarer. Apple di up, tabat taasan. Apple taasan, kay Mambing Tan, kay Sir William Tan, sa Macor and Three Wells Company dira sa Atubang sangdaan nga Haro Police Station nagapamatigid sa subong oras sa 26 aga K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen, go. Ka-K5, Ted, kalabanan no, sang mga local candidates naton diriya sa probinsya sang Iloilo ang wala nagtambong sa pagpirma sang peace covenant sang Commission on Elections o kon COMELEC Region 6 kag akon COMELEC Iloilo, ka-K5 Ted, kag sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO kung madumduman ka-K5 Ted nga ang peace covenant signing ni ginhiwat sa ditoya sa may headquarters sang IPPO sa Banwa sang Santa Barbara, ka-K5 Ted, kahapon nga adlaw. So base di sa attendance list sang IPPO nga gin-check naton, ka-K5 Ted, no? Ang sa 32 ka mga kandidato, 12 lang gid ang nagtambong, ka-K5 Ted. Kag sanggin panglantaw tatag isa-isa tay mga nagtambong diri amo lang sanday Nieleto Tupas kag Giancarlo Ong nga nagapapili bilang board member sang 5th District, si retired Police Lieutenant Colonel Jonathan Pinuela, incumbent Rolly Destura kag Antonio Parcon. Board member Rolly Destura. Oo. So muna sila nagapapili naman ni sila bilang board member sa 4th District, ka-K5 Ted. Then ara man dito si Anthony Margarico nga nagapapili bilang board member sa 3rd District kag Bingawan Mayor Palabrica. Ara man dito si June Mondehar nga nagapapili bilang re-elect bilang board member no sang 2nd District kag si incumbent Joe Herminanda kag Juan Miguel Joan Herminanda board member sa 1st District ni. Yes, ka-K5 Ted, araman dito si Juan Miguel Flores. Si Dr. Cathy Fermin Goriseta, ang tiayo ni Congressman Michael Goriseta, araman no? Yes, araman siya kag si Police Major Charlie Sustento nga nagapapili naman niya dito sa 4th District bilang congressman, ka-K5 Ted. Pero may-ari man diri sang statement si Attorney Rainier Laison, ang aton nga Provincial Election Supervisor, nga suno sa iya hindi basihan sa attendance ang ang pagkuani sang ilaya nga peace covenant, ka-K5 Ted, kay suno sa iya ang may iban man nga mga kandidato nga nagpadala sa iya sang mensahe nga naglisensya, ka-K5 Ted, nga hindi maka-attend kay tibangod nga una malayo ang ilang lugar, then may iba naman nga masako sa ilang mga hilikoton niya kahapon nga adlaw, ka-K5 Ted. Pero dugang pa yan ni Attorney Laison nga hindi failure no ang ilaya nga activity kung gamay lang nga kandidato ang nagtambong, ka-K5 Ted. Kiti sa nahambal ta na gani nga suno sa kay Attorney Laison nga hindi basihan ang attendance para ya sa tampad may integridad kag patas no nga eleksyon niya, ka-K5 Ted. So ari bala si Attorney Rainier Laison ang aton nga Provincial Election Supervisor. Iban no ay naggadto basi sa ako gid or iban naglikaw? Wala sila ka nakagadto, ka-K5 Ted, no? Mayo man na sa iban nga mga politiko balang way naggadto. Mayo gid ang desisyon nyo. Kung hindi nyo malang yung matuman, kay ang inyo paminsaro niya, dag-on nyo na malang yung politika pagi sa pagwagwag kwarta nyo. Okay man ang hindi na kamoy na magpulupirma da. At least prangka kamoy nga hindi kami da. Kay mamakal kami yung buto. Gadaw kami kay pamakal kami buto, kay damo kami yung money. Rich kami yung rich. Zay mga tianta si Attorney Rainier Laison. Well, this is very significant and meaningful no, sa atong proseso sa paghanda naton sa elections tungod sa, of course, we are showing to the public that the candidates, the PNP, the COMELEC, the Coast Guard, the Philippine Army, and all the other election stakeholders no, ay nagakig-isa para, of course, sa isa ka matauhay
peaceful kag fair naton nga elections. Well, that is always an ideal the ideals of the elections, that is always fair, honest, and in may integrity, no, galing kay ti, of course, things nga may ginaubra ang ibang nga tao that we cannot really control, no. It's not saying that may himon sila pabayaan naton. We are here kay ti ginapakita naton nga nagaisa kita, so that maiwasan, no, maiwasan, we promise among ourselves here, maiwasan naton magbuhat sang mga bagay nga makaguba sa aton elections, nga kung ano lang gid ang will of the electorate, amo lang gid na ang aton nga ma-push forward on the day of the elections. Kung makita ninyo, amo na, no, hambalo naton nga gamay ang nagtambong, but definitely this is not this does not mean nga failure ang aton nga activity, because of course this activity does not rely on attendance. No, even if away ang aton nga mga kandidato, we know that they have sent messages to us that they are with us, and they share the same sentiments that we signed here sa aton peace covenant, no, that of course nagpromesa sila nga sila makikisa sa COMELEC, sa PNP, sa AFP, and all other stakeholders naton sa conduct sang elections para sa isa ka matawhay, peaceful and fair elections. Near Laison, ang provincial election supervisor naton niya diri sa COMELEC Iloilo. So amo na ang iyang statement, no, nga significant kag meaningful sa pagproseso sa election. Pila lang ganito kabilog, pila lang tulad kadto, board member Rolly Distura, Charles Sustento, Jonathan Penuela, Cathy Fermin Goriseta, Mark Palabrica, Nilito Tupas. Pila lang to gani K5 Karen? 12 sila. 12? Yes. Sa pila tanan? 32. 32? Yes. Ang 32 kini, ang mga nagkapadalaga lang iniya sa pagka-board member, governor, vice governor, kag congress, congressman. Ang mga kuniya sa local, sa ilan na ni Banway ang ilayang peace covenant signing? Yes, K510. TY mag-attend si Garen sa first district? Wala, itong iyang presensya ka K510. Yes. Kaya tiya to sa Manila, to kayo nagsako sila to sa impeachment, signing to. Tapos si Gorseta, ang asawa niya, ra? Ang asawa, ra, ka K510. Third district, why to si Congressman Lawrence Defensor? Wala man. Pero dito si Mark Palabrica. Kandidato nila sa pagka-board member. Mayor siya, subong outgoing mayor sa Bingawan. Ang iya nga magulang nga si Tomat Palabrica, nga incumbent board member, amo ning mabulos naman sa iya. Kung kuha na sila ni Vice Mayor Eduardo Dalipe sa Bingawan. Ang 4th district, si Congressman Ferdinand Bironway. Wala man siya ka K510. At dito sa Gores Manila man. Tiyang bata niya si ang matiglawas na si Mayor Braden John Bironway. Wala. Siya out si Brian Paul. Wala. Why man? BPY? Yes, wala man ka K510. Wala tong mga Biron. Biron? Why man Biron? Wala mga Biron. Ito. Ang 5th district sa Tupas to, ito si Nilito. Yes. Sa Mas Darling, si Dr. Darling ni sa board member ni sa San Ligad, tapos sa Pauway, sabang balik naman. Yes, ka K510. Dali lang, aliw gani Sir Paul post na bla, okay, basahon ko ning kunin na tarpuli ni may peace covenant signing for 2025 midterm national and local elections. We, as patriotic citizens of the Republic of... We, panamiton, malaw na anong nga nagpinilit niya. Okay, ganda karon ka speech teacher ta, gano'n mati. Panamit-amitan ta, we, as patriotic citizens of the Republic of the Philippines, a nation built on the principles of honor, justice, and freedom, do hereby pledge in unity with our fellow citizens to do our part in continuing to move the Philippines forward in a positive manner, to uphold the integrity of the election process by refusing to be parties to vote buying, election violence, and any manner of corruption, to elevate the level of maturity of the Filipino electorate by holding candidates to a law-abiding campaign based on the issues and not on personal attacks,
and to support the genuine and laudable efforts of the winners for the benefit of the nation and for the good of all Filipinos. Mapirma ako diri, pero mamakal man ako gyapon buto. Do you think matuman nila ini K5 Karen B? Ha? Ang mention to gani ni Attorney Lyson nga ti ang vote buying amo ginaang isa sa nabudlayan nila ka K510. Nabudlayan sila? Kay ti private ni ang pagtagtaganay kumbaga. Subong may GCash na. Oo, Mabang may GCash. Kung ang amigo ko pa sa niya, may I have your bank account please? Tapos, deposited already in your account. Kampiyon! So, si Lucas, blambal niya kay K5 Alex niya. Thank you, Tita Alex. Kampiyon! Seryo, to do our part in continuing to move the Philippines forward in a positive manner to uphold the integrity of the election process by refusing to be parties to vote buying, election violence, and any manner of corruption. Ay ba sinika pamati ng ambal nga, aragoy tiyoy, kasakit. Imayo man to gani, K5 Karen, ngang iban, why na to nagkadto, kaya hindi masalaya magtuman, sige kayo mamakal masalagapon, boto. Pag 5,000. Salikin lang sa kwarta nila, Ma'am Karen, oh. Ala, no. Mayo man to, ay man to sang kadlaw si Ma'am Bings PSJ kag si Sir Sherwin Marco. Ti din aton. Luna Bondido sa Hong Kong. Okay man na, iban ti nagtuman man, iban ay. May iban to nga ti, wala na kagato kay Temo tong sa na-mention ni Attorney Lyson nga nagpabalo sa iya nga ang iban layo ang ilang lugar sa Santa Barbara. Then ang iba naman niya nga ti may mga ginpanggadtuan nga importante, especially na niya ang mga iba naton diri nga kongresista ka kay 510 sa Iloilo nga to subong sa Manila kay bangod ni sa impeachment sa kay Mayo man na nga away sila magkatoto kay para prangka sila nga hindi sila ya magtuman sina. Kay diri pala nga daan di sa akwandio sa signing di may covenante mo, may pagsulundan, may kasugtanan to do our part in continuing to move the Philippines forward in a positive manner. I-uphold ang integridad sa election process. Tikon man baka ang integrity mapatyan ng eleksyon nga hindi nga manipulated sang kwarta nila kag bihon. May isa ka balde nga may unod nga kape, may bihon kag may sampyakan nga tsinilas. Wala K5 ka rin? Mukha ka K5. Sampyakan nga tsinilas. Okay man na, mayo na kawin na sila kadto. Mayo man nga kwan, mayo man nga lihok nila. Oo. Out of 32 ka K510, no? 12 lang ni ang nagtambong dito ya sa Peace Covenant sa IPPO kag COMELEC ya kahapon nga adlaw. Ag sa kaangot nga balita ka K510, ginakabig man ni nga dako nga pagpanghangkat ni Iloilo Police Provincial Director Colonel Bayani Razalan kakulang sa subong no sa ilayang nga personnel sa sininga election kay tisuno niya sa kay Colonel Razalan nga majority sa nga personnel nila nga gina-deploy diri sa probinsya agud nga magbulig sa puwersa sang IPPO halin pa ni dito ya sa Bacolod City kag ang iban diri man sa Iloilo City Police Office. Pero since nga may Negros Island region na ka K510 o kon NIR, hindi na sila makakuha sang personnel dito ya sa Tabok amo na nga sa Subong. Ang ilang plano ka K510, ito nga una lang no ang personnel halin niya sa Iloilo City, Iloilo Province, Capiz kag Aklan ka K510. Kag tigin pahayag man ni Colonel Razalan nga dapat sa kada polling centers may duha ka personnel nga nagabantay. Kag sa Subong may isa naman ka team ka K510 no nga ginbutang dito ya sa Ahoy, Dueñas nga para sa checkpoints operation nila bala ka K510 nga ginapat tigayon especially sa mga boundaries kag according sa iya nga may pulo man ka kandidato diri sa province
ang nag-request sa PNP security. Pero suno iya sa kay IPPO Director Colonel Rasalan nga ti nakadepende naman ini sa tawag sa kandidato kung pila ka security ang iga-request nila. Pero ang approval nakadepende pagid sa civil security group ka K5TED kay ti bangod nga ang ining nasambitan nga grupo, sila lang niya nga security agency ang authorized nga makahatag sa seguridad sa mga kandidato nga nag-request sa PNP security ka K5TED. Pero ginathag sa ni Colonel Razalan nga ang ang dapat may coordination sa COMELEC ang iniyang atikang ka K5TED. Kag sa subong may gina-monitor man ang IPPO ka K5TED nga potential private armed groups o CONPAGs diriya sa 1st kag 2nd district ka K5TED. Amo na nga suno sa iya kung hindi ni ma-monitor maayos ang aton nga kapulisan, may capable gid ini ka K5TED no nga maga-operate. Pero yun pa siguro ni Colonel Razalan nga hindi sila magpabaya ka K5TED kung sa dinti may mga tikang na sila agod nga mangin hindi mangin operational ang ini nga grupo kag para hindi makahatag sa huolya sa public kag sa especially sa tion sang election ka ma-identify man ang mga hotly contested town sa probinsya nga hoy ni Balantayan ni kay si Carol kag si Loida ni magpakaisam lang ni ga Binumbanay ang duenyas da si Ninoy kag si Bubet Balantayan man. Yes. Ang Haniway amo man si Corel Luxen kag si Paul Parian. Why naman sa ang San Enrique, si Nino Fernandez, kag si Ping Panisales. Tinit man na ang lugar. Dumangas mo man. Dumangas, Ayan Dulutan versus President John Biron. Marotak Nuevo may araman. Ang 4th District iti si Charlie versus Verds. Although ini sila way man ganini mga gamong, gapagamo na sinini mga manugla bugay bla. Mga susot bulasot bla. Kuan bla pa sip-sip bla K5 ka rin. Mo nagagamo. Ang sa 1st district ang Tigbawan may kontra. Ang Miagawe si Richard Garinda kag si Napulano. Na sige na kay Gabinumbanay sila dag akusay kon sinong sinodang kurap. Kuan na dio. Campaign not on political attacks daw mamamoning igo nila de. Hindi man gorong ibang gorong nga mga lugar yang mataway da daw less na lang ang police deployment Ka K5TED. Pamatian ta si Police Colonel Rasalan ma-extra lang ko temprano Sir Paul. Go ahead Colonel Rasalan. Ang nakikita kong malaking challenge natin dito is baka kukulangin tayo ng personnel, no? Because nag-in-IR na kasi. Majority of the personnel kasi dati, kailangan kasi ang ating mga polling centers, kailangan mayroong 2 PNP na magbabantay. And ang nagko-complement yan is personnel from Bacolod and personnel from Iloilo City. But now, wala na tayong makukuha sa Bacolod. So, paghati-hatian na lang namin yung personnel, yung excess personnel of Iloilo City, ng Iloilo Province, Capiz, and Aklan. Actually, kung di yung tatanong, nakapagdagdag na tayo sa Ahoy. May one team na tayo, may one team personnel na rin natin. And particularly on the boundaries of Dueñas Municipality, mayroon na rin tayo doon na one team nga in collaboration with our regional director and the battalion commander, naglagay tayo ng one team doon purposely for the conduct of checkpoints. Mayroon pa naman na monitor, no? Particularly itong boundaries natin with Capiz, no? But we are winning the ground naman as record shows naman, no? Wala na tayong enemy initiated attacks, no? Mostly all of the operations are military focus operations in joint with the PNP. So we are gaining the ground. Actually in Kalinog, nung nag-usap kami ng Army, zero remnants na tayo dyan, particular dyan sa southern front na yan. Mayroon tayong potential PAGs. Wala tayong PAGs, mayroon tayong potential PAGs na tinitignan.
na sa tingin ko, kung hindi ma-monitor ito, is capable naman sila. Saan ano, sir? District. Dito sa first and second district. For sure, may ara na, may ibang ginaya mga politiko nga naghupot kaya private armed groups nila, private armies nila, para sa pamahog nila, kaga para sa buying nila Realidad man na. Sige. Thank you. Ang ini nga balita, ang ginadulong DTX Coffee Mix, ang Klinika di Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita ang ginadulong man sa inyo ni K5 Ray Espeja Umalay nga palanggagid ang mga taga-Banwa sang Pototan. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko at Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang Sports. Sa sports news, ginakabig ni Anay Miami Heat star, subong retired na nga NBA player, Dwayne Wade, kag sa mga analyst sa Amerika na billionaires move. Ining pag-trade kay Luka Doncic sa Los Angeles Lakers halin sa Dallas Mavericks. Right, si Luka Doncic, 25 years old, very promising, from Slovenia. Si Anthony Davis, kagin baylo siya, 31 years old, almost aging na. Kag si LeBron, on his way out na, kay medyo may edad na. Although nga ang pagkabig sinisang mga sports analyst, ang trade nga ini is more of a negosyo sang Los Angeles Lakers management. Naibalo ka mo nga ang LA is the biggest sports market sa bugos nga kalibutan. Ang pinakabakal nga jersey gani sa Pilipinas kay LeBron James, nasundan ni Stephen Curry. Kita nyo, bisan nagapamanday nagabiyay tricycad, abi mo si LeBron James mo. Kaya iyang jersey, LeBron James, number 23, tapos kita mo man may Stephen Curry, number 30. Mahilig abing mga Pilipino magsuksok sa mga jersey. So, it's a billionaire's move para sa paglantaw sang mga sports analyst ining pag-trade kay Luka Doncic. Grabing wangal sa mga fans mo. Ang mga fans ng Dallas Mavericks, kumati tabla to, please, Sir Paul. Gawangal sila mo. Apa nila nano man si Mark Cuban yang tag-iya ka, Mavs. We thought nga si Luka mag-retire sa Dallas kapag Dallas ang damo nga championship. Tapos gin-trade nila. Ari bila pamatian tang statement sang mga basketball fans. Luna Mundido, good morning kay Sir Roland Balondon, Ma'am Maricel Casiple. Ma'am K5 Karen, bali Ma'am Maricel, base kapit ka mo to sa pwesto niya da sa may Balabagwa. Alas 8:49 na sa aga, pamatian tabi ang statement sang mga fans. Gawangal sila mo, gawangal sila. Grabe tiya ka-passionate abing mga tao sa Amerika sa patag sang sports, may ara na yang manidugan sila. Kag sila ya makadtos dalan mamarsa, kag sila mangin matay sila sa ilang mga nanamian nga mga player. Odo nga hindi gani namin ni Kabigon nga gina-idolize mong tawa. Hindi kayo mag-idolize sa tawang i-idolize mo yung makako lang. Pamatian ta ba lang pagwangal sa mga fans, oh? I've been a master my whole entire life since I've been a baby. This is the worst moment in the history of my life. This is ridiculous. This is crazy, man. We went to the NBA Finals. Why are we trading the best player, the franchise player? How are we trading the franchise player? You went to the NBA Finals. He's supposed to have a statue. Hell yeah. He's supposed to have a statue. Dirk got a statue right there. It's supposed to be Luka right there. Why we don't got a statue for Luka? This new management is putting profit over fans. Profit over fans. Feel me? They're not worried about the fans. They don't care that we've invested 7 years of it believing in Luka, believing in building a team around Luka. They don't care about that. They just want to make their gambling money, make a couple $100 million, and leave us stuck out here
you know, now we're back to square one. We're back to square zero. You feel me? It's ridiculous. Luka filled that stadium. Who gonna fill it now? Who gonna fill that stadium now? Like I said, I was upset. I was confused because, like, in my head, I'm thinking to myself, like, what is your mindset, right? Like, why would you trade Luka? And if you are to trade Luka, why would you not get the best trade package available for him? That was just such a horrible perspective. That's just such a horrible trade. Like, at least make it make sense. You know what I mean? Make it at least a decent trade. But that was just a terrible trade. Hate this. Hate everything about it. I hope Luka goes crazy on us. You know what I mean? Yeah. Like I'm done with the Mavs right now, bro. It's done. These guys, this Neko, they finished with my dreams. Okay. And this place, American Airlines, the Mavericks, this was my safe place. And now I have nothing. Basically, they screw up the best sport thing in Dallas. I'm so sad, man, for real. I'm sad, I'm disappointed. Mr. Luka, if you're listening to us, Mr. Luka Doncic, this is not from us. Mr. Luka, you were supposed to stay here for forever. We love you, Luka. My kids were supposed to watch you. My kids, this was supposed to be their childhood, Luka. We love you, Luka. Please come back to us. Once you don't re-sign to Los Angeles, please come back to us. We love you here, Luka. There's no precedent for this in the history of the NBA, that you don't trade a 25-year-old MVP candidate in his prime for a 32-year-old made of glass and a single pick. We just went to the finals last year. It's not like we missed the playoffs. It's not like we lost in the first round. And they could win every game the rest of the season and win the championship, and it wouldn't really matter because all of the emotional value and in that journey just got sucked away. But it feels like someone close to you died in a way, and there's lots of anger for sure. What's inscribed on that statue over there, Dirk statue, says loyalty never fades away, and apparently that's only a one-way street. That only matters for the players because loyalty definitely faded away from the organization. They didn't hold up their end of the bargain. He was loyal and they weren't. Grabe ang wangal sa mga fans ng Dallas Mavericks. Ambal nila, it's profit over fans. Nyaway ginabaliha sang management sang ang Dallas Mavericks. Yeah, we thought Luka will stay with us until he retires. Nya da pariyo lang nga napatyan kami sang imata sa pagbiya ni Luka. Amo na sila kapassionate kay nagabuang-buang yang mga NBA fans dito sa Dallas sa pagbiya ni Luka Doncic sa Los Angeles Lakers. But ang istorya ang inisubong niya, habal sang mga analyst, this is a billionaire's move. Because si Luka pa, ang presyo mo dito sa Lakers, predict ko, why not take the bullet? Di ba, Sir Edgar Badbadon? Maybe Luka doesn't mind of trading as long as the price is right. Correct din, Ma'am Laura? Damo si ka-driver dari sa Kalinog, Ted, naka-jersey, tatak LeBron James. Gani si LeBron James, grabe si LeBron mo, alin sa basketball player. Panday si ka-driver. Bote, Jaryo Garapa, pag makalbla, kuhaning mga botilya. May LeBron James, may Stephen Curry pa gani. May Luka Doncic man ang jersey 77. Alas 8:54 na. Much as we wanted nga magdala pa sa ibang nga balita, pero alang-alang kita giveaways ang ibang pagid nga mga aton nga commercial kaga pagsulod sa impormasyon sa ikayong lawas. No harm happens to the righteous, but the wicked receive their fill of trouble. Wala sing may malain nga matabo sa mga matarong, pero sa mga malaot, madamo gid sing malain nga matabo. Proverbs 12:21, Hulubaton 12, versikulo 21. Pero kung hindi kamo magsunod sa Ginoo, kag hindi magtuman sa iya mga sugo, silutan niya kamo, pareho sa ginhimo niya sa inyong mga katigulangan. But if you don't obey the Lord and rebel against the Lord's command, then the Lord's power will go against you and your king to destroy you. 1 Samuel 12:15. This is the word of God. Ang oras alas 8:55 sa aga.
Kada Sabado, magpamati sa Kumustahan with Pedro alas 8 tubtob alas 9. Kag The Voice of Calvary with Pastor Nemiso Tahala alauna sa hapon. Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Marie, Ma'am Luna Mondido, Rosenda Raffos, Jesel Fang, Pastor Nemiso Tahala, salamat. Sir Edgar Badbadon, Ted Auhero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon